The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang bag-o nga tuig, nagadala sa aton sang bag-o nga kaluoy kag bugay sang Dios. Ini bunga sang kaayo sang aton Ginoo sa tagsa-tagsa ka mga tinubos niya. Gani pagig-upod kamo sa akon, kay sa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamanandungan ang mga prinsipyo kag pagtulunan sang pulong sang aton Ginoo na tuhoy sa bag-o nga tuig. Bag-o nga kayginan kag handom sa pag-alagad sa Dios kag sa pagtuon sang iya pulong. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sini nga adlaw makita sa makasulatan ni Pedro sa ika-2 Pedro kapitulo 1. Kag akon pagabasahon ang versikulo 3. Ang pulong sang Dios nagpayag sa aton sa ika-2 Pedro kapitulo 1 versikulo 3. Ang iya Diyos nun nga gahom, naghatag sa aton sang tanan nga butang nga nahanungod sa kabuhi, kag pagka-Diyos nun. Bangod sa pagkilala sa iya nga nagtawag sa aton, paagi sa iyo kagalingon, nga himaya kag paggalangdon. Kag ang imo kag ang ako na kailwayan, yara sa kay Kristo Jesus. Kung kaisa abis ang tawo nga mailway siya, batok sa iya nga mga sala, paagi sa pagsulod sa isa ka reliyon. Mailway niya iya kaugalingon paagi sa sakit sa iya nga kaugalingon, o kon sa paglikaw pagid sa iban nga makalutan. Apang naibaluan naton nga ang tagipusoon sang tawo malaot, kag hindi ini makuha sang pagpaningwa man sang tawo. Kung hindi, paagi gid lamang sa hamili nga dugo ni Kristo Jesus, nga iya nga ginhalad digto sa krus sa Kalbaryo, paagi sa iya kabuhi. Kay ang iya nga kamatayon, amo ini ang makatinlo kag makahugas sa aton gikan sa dagta sang aton nga masala. Kag hindi lamang amo sini, kundi nga ang ini nga pagtinlo kag paghugas permanente ini kag nagapadayon ini. Katahom kay paagi sa sinaakamaturan, ikaw kag ako may kasiguruhan kita. Nga tungod nga nagtuo kita kay Kristo bilang aton nga maluluwas, iya kita ni Kristo Jesus kag si Kristo Jesus aton, kag ang ini nga relasyon magapadayon ini. Kag ang ini nga kamatuoran, amo ini ang naghatag sa aton sing paglaom kag kahulugan sa aton nga pagkabuhi bilang tumuluo ni Kristo Jesus. Cleanse me, o kon search me, O God. Nga magapadayon kita diri sa pagtuon naton sa pulong sang aton ni Ginoo, kag aton nga pagapadayonon tan-aw kag pagapamlandungan ang kabuhi mismo ni Joseph. Aton nga ginhalintulad ang kabuhi ni Joseph sa nagakalinlain nga panahon sang bilog nga tuig. Kag di na ibaluan na to, no? Nga may ara kita ginatawag nga 4 seasons. Kag ang ini nga 4 nga mga panahon, diri man naton makita nga ginasaysay ini sang pulong sa Ginoo sa aton. Pagpayag ini sang ginatawag naton the cyclical nature of life. Kag subong man, nagapayag ini the sovereignty of God in controlling over His creation. Sa umoy ini makita naton diri, no? Kag ang isaman kakamaturan niya makita naton, kag masapuan naton sa pulong sa Ginoo, the progression of life, growth and change. Amo ining makita naton sa nagalain nga mga panahon nga aton nga maeksperiensyan. Ti aton nga naibaluan ining mga nagakalain nga seasons, the 4 seasons, spring, summer, autumn, and winter. Kag sa aton nga natun-an kag napamanadungan sa nagligad ni broadcast naton nga isa ka eksperyensya
ni Joseph. Apang diri naton makita nga iya na-experiensyan ang bilog nga apat ka mga nagakalinlain nga panahon sa iya nga kabuhi. One experience, 4 seasons. Di nato ni na makita Genesis chapter 39 sang ginbaligya sang mga Ismaelinhon si Joseph sa Ehipto. Kagin bakal ini siya ni Potiphar. Kag sunod sa makita naton diri sa pulong sa Ginoo, si Potiphar isa ini kapangulo sang mga bantay. Kag hindi iniya lango-lango ang posisyon niya ginakaptan ni Potiphar. Tamaan siya kalapit sa kay Faraon, kag hindi lamang amo sina, kundi tamaan kagamhanan ang posisyon niya iya nga ginakaptan. Kay ang kabuhi ni Faraon, ni Pharaoh, ara sa iya nga mga kamot. So kung aton diri nga usasaon sa pulong sa Ginoo, makita naton una gid ang ginatawag naton spring season. This is the start of the cycle. And this season symbolizes renewal, new beginnings, new startings. Amo ining makita naton sa kabuhi diri ni Joseph. So para sa iya, walay sapayan nga mabudlay, makaladlok, kag may ara man dako nga kaidlaw sa iya. Tungod wala na siya sa iya nga panimalay. Wala na ang iya nga amay nga nagaamlig sa iya. Wala na ang tion nga iyan makalagaw-lagaw pa siya nga may kahilwayan. Kundi ara siya isa ka lugar nga wala sa may nakakilala sa iya. Isa ka lugar nga ang iya kabuhi tamaan gid ka barato. Isa na siya ka isklabo. Isa na siya ka ulipon. Apang nibaluan naton, ang katahom diri sa kay Joseph kay amo sini. Wala niya gintugutan nga ang iya sirkumstansya amo ang magpugong sa iya nga magpangabuhi sa gihapon. He was able to move on in spite of his difficult circumstance. Ginkalipatan niya ang nagligad, kag ang ginatanaw niya ang yara subong, apang nagalaom siya sang maayo nga palabuton. That is springtime sa kabuhi ni Joseph. Sang ara na siya sa balay ni Potiphar. Kag suno sa makita naton diri sa pulong sang Ginoo, ayan nabatyagan gid ini ni Joseph nga walay sapayan nga ang mga Ismaelinhon amo ang nagdala sa iya. Ang mga kamot sa mga Ismaelinhon amo nagdala sa iya sa Ehipto. Apang sa iya nga pagtalikod sang iya eksperyensya. Pag-abot naton sa chapter 45, makita naton nga sa pag-atubang niya sa iya nga mga utod, nga sa diin nagpakilala siya sa iya nga mga utod. Ano ang iya dra nga ginpayag? Ang Ginoo ang nagdala sa akon sa Ehipto. Tungod may ara siya dako nga tinutuyo, hindi lamang para sa akon kabuhi, kundi sa kabuhi isang tanan-tanan nga aton nga panimalay. Katahom sa sina nga kamaturan nga makita naton sa kay Joseph. Kag kung may isa pa kabuta nga dapat naton pagasundon, pagailugon sa kabuhi ni Joseph, ang amo sini nga kinaiya ni Joseph. Wala niya gintugutan nga ang nagliligad niya amo to magbutong sa iya, kun hindi gintinguan niya nga malipatan ini kag magpadayon agod nga paagi sini makita niya ang tinutuyo sang Ginoo sa iya nga kabuhi. Katahom sina no, may pulong kita kay isang ginagamit, move on. And I think Joseph was able to move on because of the grace of God. He was able to forget his past. He was able to make peace with his past. And because of that, he was able also to experience the blessings from the Lord. But
As we have noticed, it took him 12 years of waiting. Mga 12 pa katuig. Hindi ni nga 12 lang ka oras, kag ara dayon. O kung 12 ka adlaw, kag may ara din resulta. O kung 12 ka mga simana, o kung 12 ka binulan, kag may resulta dayon. 12 katuig ang pagulat ni Joseph. But again, this is the starting point of Joseph life. No? Kag isa lang ini ka bahin hugna sang kabuhi ni Joseph. Sa ginambal naton, one experience, 4 seasons. Now magapadayon kita diri sa ikaduha nga season. Kag ginatawag naton ini summer. Ti ano ini ang summer? Tig-ilinit. Kung ang ginatawag naton spring, amo ini ang ginatawag naton diri rebirth, no? O kung ang ginatawag naton diri tigbuluskag, tigsalingsing, ang summer amo iniya ang ginatawag naton pagtubo. Nagapadayon ini. Kag nga kung sa mga ginatawag naton diri mga katamnan, ti springtime nagasalingsing ini, kag nagamat-amat ini, buskag, apang diri naton makita ya ang tig-ilinit amo ini ang tion sang madasig nga pagtubo kag subong man pagpamunga. Summer symbolizes growth. It speaks of fruitfulness. It speaks of peak energy and passion. So, kung sa aton pa, diri naton makita nga amo ini ang tion nga nagadasig ang pagtubo sang mga katamnan, kabisan pa sang kasapatan. Kag sa aton nga kabuhi, ilabi na gid sa aton nga ginatun-an diri sa kabuhi ni Joseph, makita naton ang summertime. Ano diri makita naton sa versikulo 4 tubtob 6 sang sininga kapitulo 39 sa Heneses. Nagambal diri ang pulong sa Ginoo sa aton. Gani si Jose nagpahamuot sa iya tigtululok kag nag-alagad sa iya, kag ginhimo niya siya nga manugtatap sang iya balay, kag gintugyan niya sa iya kamot ang tanan nga iya. Kutob sang tion nga ginhimo niya siya nga manugtatap sang iya balay kag sang tanan nga iya. Ginpakamaayo sang Ginoo ang panimalay sang Ehiptohanon tungod kay Jose. Ang pagpakamaayo sang Ginoo yara sa tanan nga iya, sa balay kag sa latagon. Gani ginbili niya ang tanan nga iya sa iya kamot ni Jose, kag wala siya sing kabalaka sa bisan ano luwas sang tinapay nga ginakaon niya. Tiari kun aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, amo ini ang tion sang tig-ilinit sa kabuhi ni Joseph diri. Ginpatin-ad sa sang Dios nga una, isa lamang siya kaordinaryo nga sulugoon ni Potifar. Apang sa uli nakita ni Potifar kung ano ang Ginoo sa iya nga kabuhi, kag tungod sini diri naton makita nga gin-promote ni Potifar si Joseph. Hindi lamang nga siya amo ang manugdumala sang iya nga panimalay, kun hindi pati ang iya mga katamnanan ang yara sa latagon. Amo inang ginambal dira sa pulo sa Ginoo sa aton. Ambot silingon sini nga nangin administrador si Joseph sang kabilugan nga mga propiedad nga ginapanagiyahan ni Potifar. Ti katahom sang sini nga tion. Ayhan para sa ka Joseph, bilang isa ka pamatanon, wala kita na kay balo kung pilang edad ni Joseph sa sini nga tion, basi mga 18, 19, 20. Ang libaluan naton nga naghalin siya dito sa Kanaan, kagindala siya sa Ehipto, ang iya edad 17. So wala kita kabalo kung pila ka tuig ang nagligad.
kag ang Ginoo nagbatak sa iya bilang sa isa ka ordinaryo nga sulugoon kag subong sulugoon nga administrador ni Potiphar. Siguro makita na naton ang kalipay ni Joseph. May ara man na kasubo tungod nga daw hindi iya na makita ang iya nga mga utod sa pila na katinuig nga nagligad. Kagula sa kabalo kung makita na ipasalaliwan. Apang nagapasalamat siya sang iya nga kahimtangan nga ang iya mismo nga agalon may ara dako nga pagtamod sa iya kag nakita gid mismo ni Potiphar nga ang Ginoo yara sa kay Joseph. Amo inang ginambal dira sa aton sa versikulo 4. Karon magadto na kita sa ikatatlo nga season o kung panahon sang iya kabuhi. Springtime, it speaks of rebirth, starting, beginning. Amoy na makita naton. Second, summertime, it speaks of growth, peak energy, passion, abundance, fruitfulness. Kag nakita naton ina sa kabuhi ni Joseph. Nangin mabinungahon ang iyang pagpangabuhi sa sulod sang balay ni Potiphar. Apang ikatatlo diri, amo ini ang ginatawag naton autumn. Amo ni ang tion sang ginatawag naton diri nga tig-alani. Autumn, a time of harvest, a time of reflection. This season symbolizes change, maturity, harvest. So, diri na naton makita nangin mabinungahon ang pagpangabuhi ni Joseph apang nagdulhog na kita sa tig-alani. Autumn season. O kung kaisa ginatawag ina nga fall. Ano ini? It speaks of harvest. Nag-abot ang tig-alani sa kabuhi ni Joseph paagi sa pagtilaw. Nagpanggas siya kag nagsabog kag karon magaani siya. Ang iya nga kabuhi nangin matarong sa tubangan sang ato ni Ginoo kag sa tubangan sang mga katawhan nga yara sa palibot niya. Nagapati ako nga bisan pa ang mga isig kapariyon niya nga mga sulugoon nakakita sang pagkapinasahi sang kabuhi ni Joseph. Kag isa ka tion nag-abot ang ini pagtilaw paagi sa asawa ni Potiphar. Kag nagambal ang asawa ni Potiphar sakay Joseph hulid ka sa akon apang katahom sang sabat ni Joseph diri. Pagabot ato sa versikulo 8, ano ang sabat diri ni Joseph? Yari karon ang akon agalon wala sing kabalaka sa bisan ano sa balay. Kag ginbutang niya sa akon kamot ang tanan niya iya. Indi siya labi pa kadako sa akon sa sining balay. Kag wala siya sa bisan anong butang nga gindumili sa akon kundi ikaw, bangod nga ikaw asawa niya. Paano bala niyan nga makahimo ako sining dako nga pagpakamalaot kag pagpakasala batok sa Dios. Kag ano diri ang makita naton sa pulong sa Ginoo. Ang ini nga sabat walay sapayan nga matarong kag tadlong nga sabat apang wala gid ini ginpamatian sang asawa ni Potiphar. Kag sunod sa makita naton dira sa pulong sa Ginoo, adlaw-adlaw amo ini ang ginhimo sang asawa ni Potiphar sakay Joseph. Wala ta kabalo kon pila ka adlaw, pila ka semana, ayan binulan, wala ta kabalo. Pero isa ka tion sang ginhambalan niya liwat si Joseph. Si Joseph nagpalagyo apang nabilin niya ang iya nga panapton sa iya nga dali-dali pagwa. Kag amo ato ang gingamit sa asawa ni Potiphar nga iya butang-butangan sang isa kasala si Joseph. Kag kun aton dira usasaon sa pulong sa Ginoo, diri naton makita nga wala magsabat
wala kun anano nga protesta si Joseph. Sa versikulo 19, nagambalang pulong sa Ginoo sa aton, sang pagkabati sang iya galon, sang mga pulong sang iya asawa nga ginpamulong sa iya, sa sining bagay, naghimo sa akon ang imo alagad, nagdabdab ang iya nga kasingkal. Nangakig si Potifar. Ayan, wala kita kay balo. Kay kun aton niya usisaon sa pulong sa Ginoo, amo na to ang akusasyon sa asawa ni Potifar batok sa kay Joseph apang isa la ka butang nga aton niya manaturan nga ginkuha si Joseph sang iya nga agalon ni Potifar kag ginsulod siya sa bilangguan. Ang duog diin naggapos ang mga binilanggo sang hari kag didto siya sa bilangguan. Isa ka butang diri nga makita naton niya mo sini nga kung nagapati gid man si Potifar sang malaot na ginhimo ni Joseph. Kung tani ginbilanggo iya si Joseph digto sa ordinaryo nga bilangguan. Apang gindala niya si Joseph sa isa ka pinasay nga bilangguan. Ato nga bilangguan didto ginapriso ang tanan-tanan nga mga binilanggo sang hari. So maayo-ayo ato nga klase sang bilangguan kumparar sa mga ordinaryo diri nga bilangguan. Kang hindi lamang amo sina, isa man kabutang nga makita nato niya amo sini. Wala niya ginpatay si Joseph. Walay sapayan sang tam-an kabugat kakaseryoso nga butang nga gin-akusar sang iya asawa batok sa kay Joseph. Ayhan tungod may nakita si Potifar nga paagi sini naibaluan niya nga hindi amo ini ang ginhimo ni Joseph. Ayan, wala lang kita kabalo. Apang isa man kabutang nga patod kita nga ang kamot sang Ginoo yara sa kay Joseph. Walay sapayan sa sini nga sitwasyon nga gintugot sang Ginoo nga ma-experience ni Joseph apang katahom diri kay ang Ginoo nagapakig-upod sa kay Joseph, and he is still in control of all the circumstances that Joseph was facing. That's why kung ato niya lang taon, 3 pa lang ini ka seasons, spring, summer, autumn, apang katahom diri kabisan ano nga season na ihatag sang Ginoo sa aton. Time for new beginnings, time for growth, or for time for reflection and harvest. Ang Ginoo kaupod naton, subong sa kaupod ni Joseph. Wala ko kabalo kan ano subong ang panahon nga imo ginexperyensiyan. Apang isa lang kabutang na patod naton nga ang Ginoo kaupod naton. Whether you are experiencing spring in life, or maybe summer in life, or even autumn in life, God is with you. He will never forsake us. He will never leave us, and that is His promise. Sa madason naman ni broadcast, iniinyabyan alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamayo sa inyo.